Salamat, Ged. Okay, thank you so much. Kay Miss Ana Sinoro, Happy Burr. Happy Burr months. Yes. Ang September daan, very, very, kanami sa feeling. Aha. Kaya, sinasiling ko na kainado ka, balado ka, full of hope. Hopeful. So, muna dapat. Okay? Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man sa imo. Kaya Dina Magbato Malabago, good morning, Gid. Virgie Briones. Wala pa man, no? Okay. Virgie Briones, good morning. Feli Barneso, good morning, man. And Nicole Holguin Ibanez, good morning. Yes, you're welcome, Miss Jinky. Good morning, man, kay Joabel Vargas Belio. And Rochelle Evangelista, good morning man sa imo. Kaya Miss Rona Rigida Trava, good morning. Pag-greet advance, happy birthday. Sa inablos nga si Rogelyn Adlong. This coming Friday. Also September 3. Advance happy birthday! And kay Miss Maria Rivera Murayama, good morning. Greet niya lang si mama niya Marjune Rivera, kag Papa Anthony Rivera, kag kay Tia Tessie Montaño, kag Monsoy Sevilla Angela, may lang nga pagpamahaw. Yes, may lang nga pagkaon-kaon sa inyong nga breakfast. Virgie Briones, good morning, man. Kay Remy P. Makapagal, good morning. Kagawad Karen Pineda. Miss Gina Isiser, good morning, man. Kag Sabat, malipatan pa ni ihada mo. Malipatan niya pa si Maria, si Michiko. Michiko. Oo. Class ni Michiko today. Yes. Class siya subong. Sige. Ami Rivera, good morning, man. Lalaine Meneses, good morning. Kay si Tatay Teddy Rihida, good morning sa imo. Sa link kay Rona Rihida Trava. Yes. Sige, stand by na kita Aksyon Door sa aton mga balita lokal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita lokal, posible nga ma-cite in contempt ang mga Board of Directors sa Bacolod City Water District kung hindi pagsundon ang desisyon sa Civil Service Commission nga ibalik ang 59 ka empleyado aging kakas tungod sa ginaligar redundancy sa trabaho. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Attorney Cesar Biloria Jr., isa sa legal counsel sang 59 ka empleyado sang Basiwa, kinahanglan nga sundon ang mando nga pagpabalik sa mga empleyado bisan mayara sang pending appeal ang board tungod paglapas ini sa kinamatarong sang mga empleyado. Balantayan karon nga adlaw September 1 kung ano ang mangintikang sang management sang Basiwa Prime Water tungod din ang petsa para sa reinstatement sang mga empleyado. Dismayado ang grupo sa mga empleyado nga ginkakas sa ila trabaho sa Bacolod City Water District matapos wala personal nga ginbaton ni Basiwa Acting General Manager Engineer Michael Suliva ang sulat nga ginaduhol mismo sa Basiwa Employees Union President kasi Lenny Espina. Suno kay Attorney Ray Gorgonio, Legal Counsel sang Basiwa Employees, tuyo nila kontane ang mga makaistorya si Suliva apang ginaligar nga gintabog sila pagwa. Dugang pa na saad sa ila sulat nga handa na
ang mga empleyado sa pagbalik sa trabaho. Umpisa Setyembre 1 kasunod gagin paboran sang Civil Service Commission Regional Office ang ila pangabay nga ibalik sila sa trabaho o kung ibalik sa trabaho ang 59 ka mga empleyado. Suno kay Gorgonio, posible nga nahuna-huna na ni Soliva nga sala ang naghimo sini, rason nga nahadlok magatubang sa mga nagareklamo. Sa iwan pa natin nga balita lokal, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga magapadala sang sulat ang mga local chief executives sa Western Visayas sa Kongreso kag Senado para magpangabay sang pondo para maka-operate ang Genome Center sa UP Visayas sa Miag-Aw, Iloilo. Sa nabaluan ang mga specimen sa Bacolod kag Region 6 nga may mataas nga viral load kag manubo nga cycle threshold ang ginapadala pa sa Philippine Genome Center para sa genome sequencing para may baluan kung positibo sa anong variant ang isa ka COVID-19 positive. Suno kay ang base sa pinakauli nga impormasyon, nagakinahanglan sang 60 milyones pesos nga pondo para sa mga equipment kag consumables para maka-operate ang mga genome center. Duha man ni ang tikang ginhimo sa mga local chief executives kasunod nga naprubahan na ang Bayanihan 3. Ginpahayag pa sa city administrator nga sadto may plano man ang pila ka mga LCE o kon local chief executives nga amot-amutan kung tani ang mga equipment para maka-operate ang genome center sa Region 6. Negatibo ang resulta sa reswab nga ginpatigayon sa 21 anyos nga locally stranded individual o kon LSI nga taga-syudad sang La Carlota kag 69 anyos nga taga-Banwa sang Valladolid. Sila ang kalakip sa 5 ka mga Negrosanon nga ang genome sequencing sila RT-PCR test ang nagpositibo sa Delta COVID-19 variant. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, gintugutan na ang duha nga makapauli sila pulian kag inida kinahanglan pa nga mag-quarantine. Agosto 26, 2021 sang maka-record sang una nga COVID-19 Delta variant ang Negros Occidental sa diin ang pasyente isa ka returning overseas Filipino halin sa United Arab Emirates. Samtang ginatugutan lamang ang isa ka persona nga mag-file sang Certificate of Candidacy nga mag-upod sang duha ka escort para sa lokal nga posisyon. Inisunod kay Bacolod Comelec Elections Officer Attorney Katrina Trinio Kanya matapos ginabato na nila ang guidelines gikan sa Comelec Anbang sa filing sa COC sa tunga sang pandemic. Sunod kay Kanya, ang filing sa COC ang gintalana sa Oktubre 1 tutub 8, lagit ng weekend kag holiday umpisa alas 8 sang aga tutub alas 5 sang hapon. Ginpahayag ni Kanya nga ang kandidato nga hindi personal maka-file sa COC ang pwede nga magpadala sang authorization letter para sa filing. Ginklaro pa ni Kanya nga wala ginatugutan ang filing sang COC online o kung paagi sa email. Sa Oktubre 29, mag-umpisa na ang posting sang tentative list sang mga kandidato. Manginot kita sa number of persons na makakasot. Nililitan yung mga supporters sa ngayon ng mga profile sang certificate of candidacy makaupot at makasunod sa president sa ating mga opisina. Kaya ang ating mga kandidato, malinot lang sa dumaan lang sa supporters. Ang kabayan sa papahayag ni Attorney Katrina Kanya sa Comelec. Sa dugang nga balita lokal, 7 ka kapitan sa syudad sang Bacolod ang nabiktima sang prank order matapos nga i-deliver ang pagkaon bisan nga wala nag-order. Suno kay Liga ng Barangay President kag Councilor Lady Gles Gonzales natabo ang insidente mga alas 8 sang gabi Lunes nga adlaw kag isa siya sa mga nabiktima upod kanday Kapitan Rosini Distrito sang Barangay Singkang Airport, Kapitan Rodney Carmona sang Barangay Sumag, Kapitan Ruben James Miranda sang Barangay 35, Kapitan Glow Ann Tambasen sang Barangay Montevista. Nabiktiman man sanday Kapitan Lito Abaring sang Barangay Bata kag Kapitan Yolanda Noble sang Barangay Pahanukoy. Suno kay Gonzales may nag-deliver sa iya sang bucket meal kag fried chicken sa Barangay Hall kag parehas man ang delivery kay Distrito Miranda, Tambasen kag Abaring. Si Noble kag Carmona naman ang nagbaton sang pizza. Sunod kay Gonzales, iya ginbayaran ang gin-deliver nga pagkaon matapos nga naluoy ini sa delivery rider bagod sa natabo nga prank order sa tungasang pandemya. Samtang may 3 naman ka kapitan ang wala nagbayad kag ginuli ang pagkaon. Natala na nga magsapol ang mga biktima nga kapitan para maistoryahan ang ila tikang kag nablatter naman ang insidente. Or ang island na ubra island. No, so instead of supporting and helping one another, nagka-cause pa kita problema. So, tani ng iyong tatlong kainin na activity kay makakompromise both ang inyong sa suhan, kag of course, nag-ubra sang sudso. Kabahin sa pagpayag ni Councilor Lady Gles Gonzales. Pagpanubo sa balayran sa COVID-19 testing, mahimo ipatuman sang gobyerno.
Samtang Presidente Duterte, mahimo nagapanik na suno kay Senator Lacson. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Iwas nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4.2021 sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang Sige, good morning dira sa kay Migo ko Torco Jonko. No, good September morn mga ka-aksyon siling ni Turco. No, Raymar Indico. Kay Maria ko kag kay Binong 70. Good morning dira sa imo, no? Sa kay Eli Dayanan Roydas, pagritman Edison Roydas. Sige. Sa kay Alex Montesa, good morning. Kag kay Angel Ricoperto, watching live from Woodside 1, Alihis. Ginagrit niya lang ay iloy nga si Hedy Ricoperto kag Sister Riza Ricoperto. Gamon turugid sila. I think sa sila do sa Sacramento, California. Sige, sa kay Remy. Greet lang sa akon Mama Miling kag Papa Marshall. Nga nagapamati gid permi sa inyo, no? Remy Garcia, good morning sa imo. Phil Alonsagay, good morning man. Kag kay migo naton Juan Bol Gallo kag Madam Alma Alvarez Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Asis Mahinay, tamyaw lang sa family Mahinay kag kay Mrs. Lucy kag Julito Berhami sang kilometrahe 117 sa Tabo na Ilog, no? Melili Oligo, Rebecca Medalya, good morning man. Kag kay Totong Balyares sa Purok Lubi, no? Helen Nerves, Dayelen, good morning dira sa imo kay Chaymin Yadra, mayang aga sa Kaliling, Kawayan. No? Good morning kay Noel. Good morning dira sa inyo. No?
sa pamilya Nerves, pamilya Sandigan dira Tagwan sa Kaliling. Good morning. Mary Joy Camero kag Elisa Arellano Idanio, no? Good morning. Alex Fontes kag kay Wensky Lim Morales, kay Abi dira kay Nat kay August. Good morning. Kay John Lastiere, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, may agaman. Hil Javier, kag kay Sir Tope, dugay na utang ko. Good morning man sa imo. Kag Rafi Saga, Mierna Claude, okay, September 28 pagling wedding anniversary ni Ma'am Vanessa Mayo kag ni Dr. Matt Mayo. September 28, no, is the 7th wedding anniversary ni Ma'am Van kag ni my buddy Dr. Matt Mayo, no. Noame Jimenez, good morning man. Dina Decrepito, kay Duran Apakaliw Bilakapa gali ni, no. Mario Villacapa. Jose Hilson Lapinig Junio, may agaman dira sa imo kag dira sa kay sa kay Migo na Tonfil alon sa Gailiwat, no, kay Ma'am Eleanor Fukuda dira sa Tokyo, Japan. Good morning. Kag kay Migo na Awin Torres sa Fukuda Machi dira sa may Banwasang Hinubaan, no. Reyna Tabat sa Banwasang Kanduni. Good morning dira sa inyo sa mga taga Kanduni. Engineer Ray Ruiz dira sa Kanduni. Good morning, ha. Amigo ta Engineer Ray Ruiz. Municipal Engineer sang Banwasang Kanduni, no. Ginagreet man ni Jerlyn May Janela Guanzon, si Glenn Guanzon kag Jerlyn Guanzon sa Banago, alin kay Judelyn Junela. Kay Emily Asibuke, good morning man. Si Jose Harrison Lapinig Junio, naga-monitor man from Stonehaven, Granada. Speaking of Junio, si Marce Rumbines Junio, good morning sa imo classmate. Good morning man sa iya brother, kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, dira sa Banwasang Hinubaan. Maing aga dira, maing aga kay Mayor Ernesto Estrao sa Banwasang Hinubaan. Dira man kay Mayor Ramayla Maymay Nicor Mangilimutan. Good morning dira sa Banwasang La Castellana. Kag kay Leo Talaban dira sa Barangay Manghanoy sa may Banwasang La Castellana. Oy, ang mga Hanoy dito tong kuno ang Buawe sa Old Manghanoy. Oh, bala, yes, Old Manghanoy. Mayo man to kay Dasig sang bulig. Dasig sa mala La sang bulig nila Castellana. ni sang local government sa La Castellana. Yes. Muna ya si Mayor Maymay, aksyon agad na ya, dasig niya pa giw. Kuno niya way nega pa kuan blaga pa lulo la minday. Oo. Miyara man niya nga mga kuan niya do kalaminday, no. Sige. Standby na sa mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:31 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Natala na nga panubuon sang gobyerno ang price cap sang COVID-19 test. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, bukas ang gobyerno sa rekomendasyon sa panawagan sang libre nga COVID-19 testing sa tunga sa pagsaka sang COVID infections. Doon pa ni Vergere, gintalakay na sang National IATF ang price cap sa COVID-19 test sa pinakauli nga pagsinapol. Suno sa opisyal, hindi pa niya mapalayag kung pila bangod ang IATF kaang natungdan nga ahensya kaangay sang DTI kag DOH ang mga isyu sang pulisya kang mapanubo nila ang price cap. Sang 2020 ang price cap sang RT-PCR test ang yara sa 3,800 to 5,000. Nagsuwestiyon man si Vergere nga ang suggested retail price para sa antigen test kits ang italana sa 960 pesos para malikawan ang sobra-sobra nga presyo. Ginpahayag sang Department of Health kung DOH nga nagapangatubang sa karon sang kabudlayan ng ahensya sa ginapangita nga tocilizumab, ang drug nga ginausar para sa COVID-19 patients. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, mayara sang global shortage sa mga drug. Dugang pa ni Vergere, nagpadala na sila sang sulat sa Switzerland kag United States para mga isang bulig kung pwede makareserba bisan portion lang sang dapat nga ihatag sa ibang nga pungsod. Suno pa sa health official, ginatunan sa mga eksperto sa Living Clinical Practice Guidelines Group ang posible alternatibo sa mga bulong pero dapat mayara ini sa approval sa FDA. Samtang may nagakaigo naman nga supply ang pungsod sa remdesivir, isa man sa drug para sa COVID-19 patients. Ginanunsyo naman sa World Health Organization Philippines nga dominante sa karon ang Delta variant sa mga coronavirus variant sa pungsod. Suno kay WHO Philippine Representative Dr. Rabindra Abia Senghi, ginapakita sa datos nga nangin dominante ang Delta variant sa coronavirus. Ginpalayag man ni Abia Senghi nga tungod sa mataas nga kaso sa COVID-19, ginapakita lamang nga may yara na sa community transmission. Dungang pa ni Abia Senghi nga malapit sa 70% sa sample ng ipaidalom sa genome sequencing ang nagpositibo sa Delta variant. Nagapati si Senator Panfilo Lacson nga nagapakita lamang nga in panic mode si Presidente Rodrigo Duterte angot sa ginhimo nga pagpanginsulto kasunod sa investigasyon sa Senado sa ginaligar overpriced nga face shield kag face mask. Sunod sa senador, hindi mabudlay nga paminsaron nga nagapanik ng presidente kasunod sa ginhimo nga pag-discourage sa Senado sa pagpadayon sa investigasyon sa anomalya sa pagbakal sa overpriced nga medical supplies. Una diri sa public address, ginpanugyan sang presidente nga hindi pagpilion ang mga kongresista kag senador nga ginaligar nagausar sa ilang posisyon agud ipadayaw ang ila ihibalo. Gintawag ni Presidente Rodrigo Duterte nga kampyon sa Tokathon si Senator Richard Gordon nga nagaserbi chairman sa Senate Blue Ribbon Committee ang nagapanguna sa investigasyon sang 67 bilyones pesos nga COVID funds ang Department of Health. Sunod sa Presidente, makitaan sa publiko nga kung may committee hearing, amat-amat nga nagakadula ang mga kaupdanan ni Gordon bangon siya lamang ang sigihambal. Sunod pa sa Presidente, pila ka tuig na nga nagdaog sa Tokathon si Gordon kag puro English lang ginahimo ni Gordon sa mga hearing. Inyo sa Presidente,
hindi pagbuton sa masunod nga eleksyon ang mga senador nga magapapili sa 2022 elections, bangod puro lamang tinika lang ginahimo sa Manila labi na si Gordon. Suna pa sa presidente, si Gordon ang klase ng tao nga iya pamangkot, iya man sabat. Ginpahayag ni Senator Richard Gordon nga mahimoy paidalom sa Senate Ethics Panel investigation si Senator Bongo may kangtanan sa connection sini sa anay officials ng Department of Budget and Management nga ginapasabat may kangtanan sa mahal nga presyo sang pandemic supplies. Suno kay Gordon hindi man sini gusto nga maimbestigahan ang isa ka kaupod sa Senado apang kung maglabot diri kinahanglan nga masunod ang proseso. Sa karon ginhingyo na ni Gordon ang opinyon sa iya makaupod sa Senado angot sa amo nga posibilidad. Sa katapusan nga bayan sa aton Balita National, samtang panahon ng pagsaka sa mga kaso ng COVID-19 sa pungsod, masako naman ang opisina ni Vice President Leni Robredo sa mga programa sini para pabaskugon ang testing sa mga komunidad. Gindala ni Vice President Leni ang programa sini nga Swab Cab sa nagkalain-lain nga bayan sa pungsod para makabulig sa pagtapna sa pagdamo sang kaso ng COVID-19 sa mga lugar nga may mataas nga transmission rates. Sa sunod sa pila ka bulan, nakatest na sang 1,000 ka Pilipino ang Office of the Vice President sa Quezon City, Malabon kag Marikina City sa Metro Manila, Imos Cavite, Naga City sa Camarines Sur, Tuguegarao Cagayan sa Cebu kag Palawan. Magluwas sa paghatag sang libre nga COVID-19 testing, nakabaton man ang mga residente sang 2 ka kilo nga bugas kag care kits para makumbinser sila nga magpaidalom sa testing. Para naman sa mga nagapositibo ang resulta, ginatagan sa opisina ni Vice President Leni sang relief packs kag hygiene kits ang mga pasyente pati na ang ilang pamilya. Sining karon lamang ginpahayag ni Vice President Leni ay sulit-sulit nga panawagan sa gobyerno nga pabaskugon pa sini ang testing kag contact tracing efforts para malikawan ang padayon nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 infection sa pungsod. Palamangkutanon pa ni Vice President Leni kung hindi pagkaayuhon ang trabaho bila paihan kakabuhi ang madula. Sa Lunes nga adlaw lamang, naglambot sa 22,336 ang bag-o nga mga kaso sang COVID-19 nga na-record bangod sang presensya sang Delta variant sa pungsod. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Chicken casserole. Dali lang. Ay, wala. Pagyapon. Basta may gina-arrange ko. Sige lang. Kailangan. Nara na. Ano? Ay, fans. Sobra ka mo da, lapit ang Sabado. Mano ka sabad? Bueno, Inano. Ay, kalay. Sige, madala pamahaw. Ay, pamahaw siya mga fans. Sa Mayo, naging Mayo. Mayo ba na? Ano galing kuhan? Dinanaya. Anong kuhan? Ano ang anong menu for today? Chicken casserole. Wow! Ano siya sa iligay noon? Manok ang ginuto kasi rula eh. Oh, hi ko no job siling ni Ma'am Luisa Melos. Kag siling mo ni Ma'am Van, hello. Hello, Ma'am Van. Hello, Mongga. Tugay medyo Marie Fans Club na ni. Kasi ni Art tada, basa lang di Okay, so sige. sige. Di pa pasudlon. Di pa pasudlon. Bye, Jom. Grabe ka tinlogin pa ni Jom Mario. Sige. Kati Calatrava from Singapore. Greet siya lang pamilya sa barangay Sumag, no? Si Lito Dayap. Teresa Lena Hakayaw. Good morning. M. Saboso. Good morning din sa imo. Kagaya Attorney Doug Pandan. No? Good morning. Ben Buds. Beer months na. More mamam. Ay, ang beer months. More mamam. Sa kay Arnel Semilia. Kag kay Matea Aliling. Watching live from Barangay Puso, La Castellana. Benigno de Vitagracia. Magpabakulod sa fast crop, please advise. Morning, ano na bagong requirement magpabakulod sa fast craft? RT-PCR test, backtrack. Ano siya? Negative RT-PCR test, backtrack. Robert Roma. Kagkay Star Mayo, Miss Dorel, what kind of OTD are you wearing? Is that a dress or just a black blazer with slack? Actually, do ano sa endorsement jacket? Ano naman? Ano na siya? Ano tawag sining ganit? Sweater? Do muna sa. Style na siya. It's a gift actually. Kita mo, Doors, ina-on na siya, Doors. Basta ano siya, loko-loko na tawag, pero, ano siya?
Hindi ba sa sweat? Hindi na iyang gisoksok ni Maleficent pag kuan niya. Hindi. Pero namian ko lang. Gift ni sa ako Action Boy. Actually, sa ako niya birthday. Okay lang. Okay lang Dami. Kaya daw subong ko lagi siya nagamit. Kaya daw ka very, tugnaw. Tugnaw di subong Actually, nahadlo ko sang, kagina Action Boy, sang taguob kaina. Kay perte, gidya ka baskog bala. Perte, super baskog gidya kagina. Kasi daw magubay mo eardrums. Oo, lapit gid Yan ako, ang bako gani, ay kakaradlukan man siniman. Pero may lang, kaysa nagsanag na. So, nag-okay na siya. So, sang sanag na ako naglakat. Silingon So late ka. Hindi gid man. Hipos lang. Sanag nung kay kung nagsanag ka na nagabot blakay na dulom gid mo. Kung sanag ka na daw na ginaya kiti sanag na mo. Wala ko na basta nagsanag. Sanag pa lang. Kay kadulom mo kay na kitungod sing galom. Oo, gani man. Sige. Pero kay ara si Jose Marichan so nagsanag. Okay, so sige. Dali lang. Kaya ano to ganing ako ang ginasikaso dali ako. Okay? Damo ka dasing ginasikaso. Damo kaya asikasabol ko dahil. Asikasabol. Sige. I-check ko na yung akon ng mga kuano. Kay, sige, good morning dira kay Veron Flores Manait. Oy, good morning si mo Veron. Kay How are you today? How are you today? Si Jumar Ha? Si Jumari nagsulisit. Sinambal? Hindi gani. Sige lang si Jumari, maka-action. Bala mo amugi na siya. Intindihan niyo lang si Joms. Nakambal man si Ma'am Luing sa Sabado lang, Joms. Ay, kalain. Si Ma'am Van, nga nagkasabat mo nung sure Ay, kalain ka, Jumari, Joms. Ikaw matamya mo siya ni Miss Sige lang, last na to na mo niya pagpasulog. Sabi na ako matamyaw lang sa saya ng mga fans. Masulisit. Nagulpi na siya. Doon ako lulbaan sa sungat ni Joms. Ang nagkuruwa sa iya nga. Doon pinamalas ko bugnaw. Ay, kalain. Ba? Unsa man dahil si Jo Mario? Ay, dali. Hindi tayo naman kumadagdag sa lungkuan ko. So, wala na mo na pungga ng ay, kalain ka, Joms. Ate, Ofem. How old, no? Edmar Diquilia, at tamyaw niya lang si mama niya, Baby Diquilia, kay Chay Josing sa Barangay Balaring. Yes, good morning dira sa inyo. Kay Shirley Tadi dira sa New York, good morning. Rochelle Evangelista. Yes, good morning. Nadagala, nagit sa Bakulo daw. Tara na. Kabalo ka na na. Standby. Okay, isa pa kuno. Standby. Angelo Placido. Siling ni si Banya, namiya ko na si Yaya kay namiya ko makita siya panilig. Good vibes. Sige, standby na. Tundugan ng mga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:48. Kag sa detalye, Balita International, nagpandam si United Nations Secretary General Antonio Guterres sa nagalala nga humanitarian catastrophe sa Afghanistan. Ginpayag sila nga tuman nga makabalaka na ang economic ug humanitarian crisis sa summit nga pungsod. Suno kay Guterres, halos ang katunga sang populasyon sa Afghanistan o kon 18 milyones ka matawo sa karon ang nagakinahanglan sang bulig agod nga mabuhi. Kadungan sini ginahinyo ni Guterres sa mapungsod nga buligan ang Afghanistan. Sa atong balita negosyo, ginpagawa na sa Department of Trade and Industry ang panibagong suggested retail price sa mga nagapanguna nga balaklon sa din nagtaas ang tubtob halos 22 pesos ang presyo sang kandila kag tubtob 3 pesos ang mga ginapanakot. Sunod sa DTI, ang pila sa mga magsaka sa presyo among masunod kandila
halin sa 5.75 to 21.75. Ang patis 1.25 nahimo na nga 3 Ang patis sa una tag 60 centimos nahimo 1.25 ang refill. Ang iodized rock salt 90 centimos nahimo na nga 2.85. Iodized salt halin sa 20 centimos nahimo nga 2.20. Ang corned beef halin sa 75 to 275 pesos ang saka. Canned sardines halin sa salapi to 75 ang saka. Kag iban pa nga mga produkto nga ginpasakaan ang iya sini nga suggested retail price. Suno kay Trade Undersecretary Ruth Castello, mataas ang price increase sa ilang produkto bangod madugay naman na antes ang katapo nga nakapangayo sa nga pagsaka sang presyo ang ilang mga manufacturers. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 64 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 91 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 38 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagtaliwa na kahapon nga adlaw ang komedyante nga si Mahal o kon Nomi Tesorero sa matuod nga kabuhi. Ang balita ang ginkumpirma mismo sa utod sa komedyante nga si Irene. Nasaad man sa post nga gastro kag COVID-19 ang ginkamatchan sang komedyante. Balita naman sa patag sa sports, makaupod sang Gilas Pilipinas sa Group A sang 2023 FIBA World Cup qualifiers ang New Zealand kag South Korea. Bilang isa sa mga host sa FIBA World Cup 2023, kaupod ang Japan kag Indonesia, automatic nga qualified ang Pilipinas. Naayara man sa Group B ang Australia, China, Japan kag Taiwan. Sa Group C naman ang Jordan, Lebanon, Indonesia kag Saudi Arabia. Pangunahan naman sa Iran ang Group D, kaupod ang Kazakhstan, Syria kag Bahrain. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Sige! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and Okay. Alright! Muna na? Muna na siya. Muna na siya. So, happy September 1. Happy September 1. Yes, Tibalo naman mga kita ka-action. ka mga ka-action niya. Basta kita ka mga Pinoy, ha? Oo. We have the longest Christmas season in the Philippines, in the world. Oo. Okay, September lang feeling Pasko na kita mo. Duga ka, buhi na Black Action Boy. Correct. Aram na si Migo, Kuya Jo Marie. Oo, nakagwa na gid man siya. Nakagwa na siya. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street. Nanay. Mula nanay. September 1 pa lang. September 1 pa mo. Sa boss, isog po na. Isog po na boss. Boss ang sugpon. Hasta matapos. Ikumpleto na hasta matapos. Hasta matapos. Sugpunan niyo boss na action ni Den. Oo. Asi action ni Den, niya tapos na yan. Ang tapos. Puso niya. Ang maganda siya guro kamalipayan kung mag-September na. Akay boss gali no sa Webes no. Okay, sige. Hindi ko absent, Ako absent ko. Sige, basta tanan amo na ba sila ton nga ang mangin hopeful lang kita sa sining nagalapit nga panahon sa Pasko bla. Let's just hope for the best. Yes. Because hope is what keeps us going. Yes, correct. Ay, sige. Sige. So, sa aton nga balita, Special Action Boy, ining mga, mga tips, kung benepisyo sa pagligo sa mabugnaw nga tubig kada adlaw. Mabugnaw? Hindi matugnaw? Cold. Cold water gidya? Cold water. Hindi gid man super cold, nga sili nga duma, Kaya iban ko maligo nang may gumutangan init mo. Oo. Kaya para init ko no, kung di ko nakasaho. Hindi ka kasaho, yeah. Bisa na napakatugnaw Saan sitwasyon tugnaw, sa kalibutan. Masinggit lang ko na ya. Nga. Woo! Tod, no? So, ang una nga benepisyo, Action Boy, sa pagligo sang mabugnaw nga tubig, nagapabuhid ini ko sang timbang. Sang timbang, sang kabugaton. Hindi pa bilang timbang kasi naman. Uy, sa timbang, wala ka na mabulig sa balay. Buhinan mong timbang. Sa iwa kabugaton. Budlay kong buhinan na timbang sa balay. Kaya, buhinan lang na kung wala ka na nagpasweldo. Okay? So, ang mga siya... Kung bilang timbang, mas malay nyo ako? Mga 33. So, kung mabuhin sa isabi, kung magbaligo ka sang bugnaw tubig, so mga 32 na lang siya. 32 na lang.
Charot. So, man Action Boy, kaya sa simple nga pagligo, kuno sa nga mabugnaw nga tubig Action Boy, nagabuhin sa nga kabugaton, kaya nga mabugnaw kuno nga tubig Action Boy, nagapa-active siya kuno sang brown fat. Uy, gali, may brown gali nga fat. May color ng mga fats mo? Brown fat ang term Action Boy. Kaya mo na siya kuno nagapa-move bala. So, ang imo nga metabolism, gadasig. Okay. Ay, true. Sugod sa mong naton, makuha na kong tubig sa ref para ipaligo. Subo maligo na ako kadadla. Correct man. Correct. Secret na lang na siya. Hindi ko na paghihimo. Naghihimo na to once a week. Gabi lagi niya once a week. Once a week nga wala ka paligo or once a week ka paligo. Klaro nga daan. Once a week nga wala ka paligo. Mayo ka. Kaya doon ma-accept. So, next Action Boy, nagapabaskog manikono sa aton niya. Ano nang ginadala? Kami doon mga message ako. Nagapabaskog sa aton niya immunity. Ay, kay suno ko na sa pagtuon sa England, ginapakita nga ang pagligo sa mabugnaw nga tubig, nagapadasig sa pagdamo sa nga white blood cells nga nagagawa kaga nagabato sa sa naglain-lain nga balatian. Ay, puwerte no. Gali no. Abi. Why kin-edit si Sir Elry? Amya. Sige. Di okay na? Okay. Kita mo? Di ba doon siya gaman no? Sige. Dungol ay. So, my day ko rin wala ka. So, man Action Boy, nagapabaskog sa aton niya immunity. And then next, nagapaayo man ko na Action Boy sa blood circulation. Kaya tayo doon, syempre, mapukaw gurong imo da nga, magkakatulog nga mga mantika. Ay, kala, sa mantika. Kala, yung sa mantika, ang kakatulog Action Boy, no, kabudlay siya gamiton. Pa na yung ginakinanglawan para siya painitan, para matunaw. So, na may mantika, na mantika, hindi lang nisubong balang, ang ng oil lang. Kaya daw abot ka sa mga puriko. Ulo. Kaya abot, daw bar na siya. Daw butter siya subong. Daw butter subong. Pero oil siya. Oil siya, ginaprito siya. True. So, wali ilunod mo na sa kalahat, tapos may matunaw na siya. Ay, nung kamayo man na. Naman na sa sauna. Tapos subong wala na ya. Huwag ka na gani kabalo. Ay, kapagalit. Sorry. So, what's siligon mo? Ay na. Okay? Okay. So, next Action Boy, Action Boy, makaangkon, ang pagligo ko sa bugnaw nga tubig, makaangkon ka sa ginatawag emotional resilience. Kaya siguro, so, pwede kadlaw. Oo, bisan resilient ka lang yan mo. Oo, bisan ano lang. Kung subo ka man kung sadla lipay ka man. Pwede si Dennis ginatamyaw yan na si Bia Jonathan sang advance happy birthday November 1 pa. Kala, indo si man pa. Okay. Nan ka. Next Action Boy, ginapanubo ang stress. So sa pagligo tagli sang mabugnaw nga tubig na ganubo ang ato niya. Stress. Kaya daw ka-stress na ko gani subong bisan naligo ko. Ay, tungod sa oras lang. Tungod sa oras. Tungod sa oras. Ate sige tama na. So tama na kay 7 na. 7 na. Sige Okay. Tayo nakambal man si Mamba nga Sus Maria kadugay pagani isang birthday ni September, October, November. Ay kalagi. Kagawad Noel Libuon, good morning dira. Kagay Mike, good morning man. Kagawad Ulay Abalahon, mayang aga man sa imo dira. Sa Barangay Kabog, Jerry Limaco. Silin ni Mike na nagwapa, nagid akong suon ba? Ay, amo ginasusuon. Basta gapaligo ta kadadlaw so magbugnaw matubig. Ikaw ligo ka man para magwapo kapag Veron Flores Manait, mayang aga man, sakay Miles Serrano. Sige Yes. Okay na kita. Standby na kita sa Aksyon hotline. Upod ka Aksyon Art tayo hupon. Ang inyo naman din nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,